Kabombo, mga sumagadlaw ang National Heroes Day. Aton kilalahon ng isa ka local hero diri sa Iloilo. Sa si Adriano Dayot Hernandez, naging bunag sang Setyembre 8, 1870 sa Banuat ng Dingle, Iloilo. Isa sa ka Filipino Revolutionary and Military Strategist sang panahon sang Philippine Revolution kag Philippine-American War. Sang kilalang nga leader sang First Armed Uprising para sa kahilwayan sa Iloilo nga gintawag nga Cry of Lingkod. Ang event na nabo sa Oktubre 28, 1878 sa Banuas ng Dingle. Nangin-aid man ini kay General Martin Delgado, siyang designate bilang Chief of Staff sang Revolutionary Government sa Visayas sang Nobyembre 1878 kagintiglawa sang probinsya sa Malolos Congress. Iya ginpamunuan ang guerrilla movement sa probinsya tubtob sa iya pag-surrender sang 1901. Napatay sa sang Pebrero 16, 1925 sa edad nga 54. Ang headquarters ng 301st Infantry Brigade sa Philippine Army sa Dingle, ang Camp General Adriano Hernandez ang ginpangalan sa iya bilang paghatag pasidungog sa iya kontribusyon.